sa This Is My Life. Mayong hapon sa itong mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kumusta lang sa inyo tanan? Welcome na naman sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life. Disyembre 14 na, tuig 2022. Kumusta ang mga plano ninyo dara? Anyway, una ginato na kamustahon sa inyo panyaga. Ano daw, okay man? Sa mga nagkapanyaga na, well, congratulations kay tiga patunaw-tunaw na kamo iya kag naga pulo pahuway, nagasulusan digdira sa inyo tag sa kanahamtangan. Pero ang iba naton nga mga kautunan, baga hingagaw pa kami titawe. Okay lang. Importante is updanay kita, tubtub-tak na alas 3 sa karon nga adlaw, Miyerkules, para sa This Is My Life. Dira kamo sa inyo mga lilisuan sa mga radyo 684 kHz. Ang iba naman naton nga mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod via FB Live sa Aksyon Radio Bacolod pagi sa Facebook page sinin relax lang kamo dira, may chat room man para sa inyo mga greetings kag sa inyo man nga mga matugda, inyo mga maayo nga mga komento, mga piece of advice sa mga sulat nga aton man madulong sa inyo tag sa iya kahapon. Kung pwede pa lang ma-like naton kag ma-share ina kag hindi lang ay This Is My Life. Kung pwede pagid pati na ang iban pagid nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Mga matahom neton nga mga drama halin sa aga tubtob maghapon nga aton ginakalingawan, ilike kag i-share man naton kag syempre ang mga balita nga matipon sa amon sa News Center ara dira mga dalagko nga mga balita, mga developing stories, mga nagkakatabo hindi lang diri sa Dakbanwa sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental sa Region 6 sa bugos nga Pilipinas kundi pati na sa mga dalagko nga mga balita nga nagakatabo sa palibot sang kalibutan. Okay lang na siya, Tita Wilma, kung ang panahon pa nato na aton pahambalon ambot man, hindi man mapaktan. Gani sa gihapon kita ang maghalong-halong, but anyway sa karon nga hapon lingawon kamo ni Tita Wilma paagi sa pagbasa neton sa nga sulat sa sininga hapon about natungod ini sa iya boyfriend, no? Ang iya boyfriend nag-travel abroad, pero ano bala ang problema? Ibaluan kag pamatian naton ang sender nga nobya. Kung anong ginaproblemahan niya. Upod man sang personal nga panugdaon ni Tita Wilma kag ang inyuman panugdaon, pero pangabay lang ang mga maayo lang nga makabulig sa aton sender ang aton ihatag, hindi na kita mag-send sa inang mga makapasakit pa sa iya balatyagon, naman ako kaysa hindi ko mabasa ang iban, kaya hindi ko gusto nga masaklaw man ang balatyagon sang aton tagpadala sa iya problema. Kag magluwas man sina, syempre ginabantayan naton tag sa kahapon ang tag sa ka zodiac sign para man sa aton tag sa ka horoscope. Inaiyalingaw-lingaw lang na naton masiling mayo kun amo ginakapalaran ko adlaw tiway man ko gasiling nga patian muna kun naghahambal gani si Tito Wilma nga kalingawan lamang neton ina. Kumbaga sa mga linuto, isa sa mga panakot bala nga malito naton sang hingalit ang aton balatyagon kag pamensaron. Hindi bala amo na iya ang aton katuyuan. Kay wala sang nakahibalo labi kag labaw sa tanan sang namatabo sa aton sinikabuhi sa adlaw-adlaw na 24 oras kundi ang aton tagtuga. Ang aton tagtuga nga yara sa kahitaasan. Di bala? Lingaw-lingaw lang na iya. Di ko majakpatan ka da. Pasalamat ka. Di bala? Ang ibang pasalamat tawigo ko si STL at tawi kay na. Di bala? Baratuhan ta kainan man mga anak. Basta kalingawan. Kalingawan is kalingawan. Hindi naton inapagseryoson. Depende sa nagapamati kag nagabaton sina. Pero magluwas man sina, syempre ang inyo man nga mga mensahe karon inang ara sa ilang mga radyo kag nagauyat sang ilang mga cellphone. Ara lang ang aton sa ni text hotline 0963-757-0874. Again, 0963
0913-757-0874. Pero siyempre, unahon ginaton sa pagdulong sa inyo sa sininga hapon ay ang aton sini panahon nga bisan paano maka-update man kita kay kalain sang resulta sa aton ikaayong lawas. Hindi lang diri sa amon gahambal ang ibang nga message sa aton text hotline kahapon tawi sa amon di bala uso man na, especially dire sa Magallaon, ha? Thank you Ken. Pero sa aton forecast man karon nga adlaw na sa Northern Luzon nagaapekto dito northeast monsoon. Ang Western Visayas dala na diri ang probinsya sang Negros Occidental kag Dakbanwa sang Bacolod. May kitaya magalumon nga kalangitan. May panalag sa nga pagtupa sang ulan tungod sang ITCZ or Intertropical Convergence Zone kay localized thunderstorms. Hangin, syempre, din na naton yung mabatsyagan ang dupoy-dupoy sang matugnaw nga hangin sa kagabiyon sa kagahon, apang kun adlaw mapaang, mainit. Amuna nga nagasugatanay ang bugnaw kag ang kapaang resulta ginabatsyag sang iban, pabakod-bakod na lang tanitaludtod kinahanglan gen na kag syempre man oy lapit na lang ang aton si Haring Adlaw gali titawe na kainan nagbutlak siya alas 5:57. Temprano pa naman siya karon magatunod. Alas 5:28 magakagat na ang dulom sa kalibutan. Ama kasisid mo na iya. Temprano pa gani kinanglan makapreparar kita. Temprano man sang aton mga kinahanglanon. Hindi tagituon mapakta, no? Masiling ganing ibang tawe. Abi mo subong nga kalain sang chimpo. Gamantiner kami sang pamupo sang mga dahon-dahon sa palibot namon. Sa ano mga dahon-dahon? Damo, di puno sang balunggay sa amon tawi mo na. Magluwas nga ti kay Tita Wilma, yaog busang dahon sang bayabas ang ilaya, no? Balunggay, no? Siling nila ginalubak, paano nila lubak? Ining ginatuktok or if not kung may almires kamo na bukbukon kag pugaon para nga puro-puro amo nang ila ginainom bulong sa ila sipon kag ubo ay effective man daw. Ay di sa tudtuod lang kun imo ya ginapatihan ang isa ka bagay psychologically dako na nga puntos para sa aton, di ba la? Dako na iya nga mabulig nga mag-ayo ikaw sa imo ginabatsyag. Magsiling ka nga ay oo Lord ari ho amuning imnon ko sa amuni imo pagbuot o di ba sa tutuod lang kon mag-ayo ka maayo ka gid, di ba la? Di kaluyan, dumayad-ayad naman ang aton sining ilo nga dapa na makaginhawa na makahaklo na ang aton ubo daw okay naman medyo nagatagal talang pero mahumok na siya, hindi na siya matiga. Pamo ka na pala. Okay, ang aton anay food supplement Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kabalugid kita nga ang squalene Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Amo na would like eh mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Pero mapadayon ko, karon lang ko ma-commercial. Okay. Dali lang kaya may nakuha ko balang informasyon, hoping nga makabulig man ni sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati, especially sa inang karon nga panahon sang Pasko. Kay ti basta Pasko bagong tuig amo ining tion sang pagtinipon-tipon, party dito, di ba, Christmas party, reunions, alumni homecoming, di ba la? Pero ang aton sa Department of Health may reminders sa mga celebrar karon iya nga panahon sang Pasko. Kag kabalugid kita nga antes magabot ang Pasko, sigurado gid. As mentioned ni Tita Wilma, wala tuo atubang likod ang mga Christmas party kag pagtinipon-tipon, pati na ang mga pagginutukay kadto ka sa mga lugar nga sa let's say for example sa mga malls, kadto ka sa downtown area, gaginutok ang tawo mo na. Kabalo ka kung anong ila dira tuyo. Christmas party sa mga estudyante, Christmas party sa mga nagatrabaho, nagaginutok ang mga tao para magbakal para sa ila monita kag monito, di ba la? Or preparar siyempre akong suksukon mag Christmas party kami, tiga demand ang mga kabataan sa ginikanan na. Pero ang aton sa ni Department of Health may reminders kahapon nga posible sa gihapon nga mahimo naton nga magbinuligay kita para nga mapadayon naton ang safety batok sining pandemic nga COVID-19 sa pihak sang paghalog-halog sang mga restriction. Kay actually kung lantaw naton di bala nakadepende na gani sa aton ang paggamit sang face mask, pero kinahanglan ang nahambal naton maging responsable kita hindi lang para sa aton kaugalingon kundi para man sa aton pamilya kag sa aton isig katawo sa aton sosyudad. That's why nga padayon kita nga nagagamit sa face mask na. Siling gani sang aton sa DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, siling yata ni himuon lang ang mga Christmas party sa mga open space. Kung let's say close ang lugar, buksan ang mga bintana kag portahan para nga mag-circulate ang air or ang hangin sa sulod sang venue, no? Kag siguraduhon man siguraduhon man nga ang tanan nga nagatambong wala sang ginabatsyag nga sintoma na. Siling niya kabalo ka na, let's say kung kabalo ikaw nga na-expose ikaw o kung may sintoma ikaw sinang ginadumili sa aton, ara na lang sa imo. Hindi ka na lang mag-attend. Amoy nang hambal ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Kay hambal niya Vergere sila nga importante no nga mahibaluan ginaton ang mga dapat naton iya nga himuon. Kay nga sa karon hindi man malain pero dapat naton mahibaluan kag tandaan ginaton nga sa aton kita tagsa-tagsa
ang nakita ginaton sa mga balita kag mabatian ginaton nga medyo may pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa nagkalain-lain nga parte sang aton pungsod Pilipinas. Samtang suno sa iya nagapabili naman nga manubo kon porsyento ang lantawon, no? Manubo ang porsyento sang mga occupied nga mga kama sa mga ospital. Pero siling niya dapat padayon kita nga maghalong. Ilabi na nga makita naton sa karon kag nahibaluan man naton ang kaso sang COVID-19 sa China nga gulpi lang iya nagtimbuok pa ibabaw tama kataas kasunod sang protesta, no? Batok sa Tuman, Manila ka istrikto nga protocols didto. Tinghambal gani ni Vergere siling niya samtang padayon nga nagalapta ang amo nga masakit ang hambal niya mas nga makaangkon sang tsansa nga mag-mutate, nga maglapta, nga maglaton ang virus, nga posible mangin halinan sang panibag-o na naman nga variant. Ti kung lang taon natin, wala naman say variant, ang isa ka variant gani, di ba lang may mga pila pagid ka mga sub-variant nga kadamo sa mga ginabatyag man. But so far, pasalamat kita nga hindi na tama gid ka peligroso, pero kung matimingan ikaw, hindi man siya manami. Di ba la? Pasalamat kita tungod mas handa ng aton pungsod sa pagresponde sa COVID-19. Kag madamo man sa iton nga mga Pinoy na ang vaccinated. Kag ti daw hindi naman gid kinahanglan iya nga magpanic pagid kita, pero siling ni Vergere dapat kita nga maghalong. Ti sa matuod lang sa mga masunod nga bulan. May plano sila mo nga gusto nila iseparar ang alert level system kag mga restriction nga angot dere. Sila nga, if we decouple these restrictions, we'll be able to have the sense of normalcy. Ay, kabay pa, no? So, ginmanduan man sang Department of Interior and Local Government o kung DILG, nga kung pwede mga bay kang makigsugilanon, ginmanduan nila ang DILG nga makigsugilanon sa nagkalain-lain naton nga mga LGUs, ang mga local government unit naton. Kag liwat na naman nila nga talakayon ang issue angot sa alert levels. Kung magtalakay na sila, no? Ang lain-lain nga mga levels sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o kon ang IATF. Tisan o ina, na? Mahibaluan na ton ina. Kay ini ang ila sini nga pagtalakay na tala na masunod nga tuig, na? January 2023. Na? Pero sa tuod lang mga anak, na? Ining nga agin tandog ni Tita We na nga tupiko kay sa realidad, di ba la? Wala tuogin man ang mga party-party. Pagkaon to, amo na sila nga bisan pigado, bisan nagapang hay-hay kita sa kataason sang presyo sa mga balaklon subong, pero hindi gid malikawan. Pinoy taya, unique ang Pinoy mag-celebrate sang Pasko kay kitaya ang mga Filipino ya amo ang may pinakamalawig nga Christmas celebration mo, na? Kag bisan pigado ang Pinoy, mahimo pa yan naton nga magihom kag magkalipay. Basta mag-abot ang adlaw sang Pasko. Bisan wala nagapangita si nanay kag si tatay sang kinawala para may ihanda kag iplaster sa babaw sang lamesa kag saluhan sang magpamilya. Mamuna siling naton nga bisan paano ang aton mga Christmas decors, basta may nagaigpat-igpat lang da, bisan wala ng Christmas tree, no? May ara ka lang da tanong butangan Christmas lights. May spirit of Christmas ka na, makayuhum-yuhum kag makasiling ka na, ay, Pasko na gid iya. Ay, mga anak ko, ti advance Merry Christmas na nga daan. Alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, relax. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang mga ini.
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero Fibers ang life extension. Okay, sa mga naka-online naton, mayong hapon lang daan, ha? Okay, kay Sir Alex Montes, sa mayong hapon lang da, una kagida, ikaw na winner sa aton chat room, ha? Mayong hapon, Tita Wilma, sa liwat, Ariam naman, kudi nagaupod sa imo programa via stereo kag FB Live. Mama Ana Sinoro, mayong hapon. Action, Tita Will. Merry Christmas man, ma'am, sa imo. Thanks for the big heart. Ma'am Jocelyn, good afternoon, Tita Wilma. Tapos na Tita Wilma Panyaga sa siyudad sang Ilog. Boy, why ka ginakapoy sang biyahe, sir? Doon, liin-liin na yung destinasyon. Anyway, stay safe lang always, na? Nancy Balsimo, good afternoon. Ma'am Wilma, yes, thank you, good ma'am. Pamilya ni Ligaya Gargania sa Villa Dolix, mayong hapon. Kag, Diding Alohamiento, mayong hapon, action, Tito Wilma. Salamat man, ma'am. Ba nangapi na si Sir Alex. Okay? Mayong hapon, Pamilya Iscario sa Binalbagan, Pamilya Garcia sa Baliwaga sa San Enrique. Mayong hapon, halina kay Ma'am Aina. Rizal Balsimo, hi and hello, good afternoon. Ma'am Aina Sinoro, salamat man. Marlita Obilidon Olaira. Mayong hapon, Tito Wilma. Yes, thank you, good Marlita. Raymar Beranyo Lingoste. Tito Wilma, good afternoon. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat, good. Keep safe always. God bless. Sa imo man, salamat, Sir Raymar. Kag mudagid subong trangkaso kag lupot ho. Gadulom naman daw maulan. Ay, sakto, gina, ma'am. Gani, maghalong-halong lang, na? Ang kalingawan gid ang imo kalingawan gid ang imo programa, Tita Wilma, kag ang panakot ang imo mga istorya sa pagigugma kapaslawan kag kadalagan ambot sa iban kung anong ila kalingawan. Yes, Sir Alex, thank you gid, na? Ma'am Julie Militado Patrimonio, Merry Christmas to you. Good PM man. Thurs Vergara Sancho, good afternoon. Nega-monitor sa Moises Padilla. Kay salamat, gid. Mancho Arnejo, Tita Wilma, maayong hapon. Liug Tamyaw, Diana Villanueva, San Jesus sa Heights, Estefania. Thanks, gid. Kate Ashley, Tita Wilma, good afternoon. Please greet family Dinoy. Salamat, gid. Good PM, ARB present kami diri gihapon sa may Salin Home. Stay strong and healthy always to keep safe always. Thanks gid Miss Virgie or Ma'am Virgie Alpinda. Thanks. Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe everyone. May God bless us all and more power to ARB. As Ma'am Elizabeth Gamala, thank you gid. Hasta lang tadaan, nay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya
nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po. Nang si mama wala di Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot Ako lang sa balay. Pero Alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa nahambal ko na karon nga adlaw Disyembre 14 tuig 2022 tibuas mag-Disyembre 15 sweldo sa mga nagapaabot iyad petsa 15 kag katapusan ti makayuhom-yuhom na inang ibandera. Kay nga masiling sila titawe may ara na kami pamakal para sa amon kabataan para sa ila Christmas party bisan kulang pa na pero maghimo pagyapon makayuhom. Importante is may ara balang sapin-sapin pa mo kana sa mga problema nga ma-encounter naton adlaw-adlaw. But anyway, sa petsa 14 karon nga adlaw, nahambal na tun sa aton Christmas countdown. 11 days, Christmas Day na, and 18 days, Happy New Year sa tanan. Di kahapon nagsugod ang 12th day of Christmas, nga siling ni Tita We gani, on the first day of Christmas, my true love sent to me. Ano gani, a partridge in a pear tree na. Di subong kay second day na, on the second day of Christmas, my true love sent to me. Ano? 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. Yes, kompletuhon ta ng 12 days of Christmas until December 25. Di ba latawe? Oo, kinanglan niya mag-enjoy kita bisan magkainano, magyuhum kita, di ba la? Mayong hapon tawe ga pamati lang kami di Amihan family sa Binalbagan, Mirna Amihan niya 3148. May damo gid nga salamat. Kay Manang Betty Lau dere sa Binalbagan, Manang, mayong hapon, kumusta lang and Merry Christmas sa imo kag sa bugos nga pamilya. Hello Tita Wilma, mayo lang di nga pagpamati. Nong Anis Asarcon sa poblasyon Valladolid 5799. Ay tamyaw ko sa amiga ko Esperanza Isike ang nagatamyaw Yolanda Pasamonte Sambago City. God bless Tito Wilma 0197. Okay, greet ko lang family Tulog, Kahento family, Divina Gracia family, especially may sa apat ko ka mga anak. Kay Glendon, kay Glenn Jr., Jeline and Glendon, to my husband Glenn, check to na, Senior. Halong sa pagbiyahe, we love you from Mama Eden o Barangay Tapi. Thanks Tito Wilma. Always gid kami nagapamati sa imo 0668. Okay. Hasta dara lang anay, si Tito Wilma magabasa na sang aton sinisulat para karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma,
Okay, ang aton sulat nga pagabasahon sa sininga hapon, dali gid lang na malipot lang, na. Pero ini dapat gid neton talupang don kag ang aton sini letter sender isa ka babae, ha? Nagapatawag siya sa ngalan Thelma. Kag ang mensahe ni Thelma sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo kag maayong hapon gid sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life. Tita Wilma, kabay pa nga ara ka man sa maayo nga sitwasyon, pati na ang mga palangga mo sa kabuhi. Gusto ko lang magpangayo advice, tita, na tungod sa akon boyfriend nga ara subong sa Korea. Tawga lang ako kay Thelma. Ang problema ko, tita, tungod halos 3 na kabulan nga wala kami communication. Pero antes siya naghalin, nag-promise siya nga mapakasal kami pagkatapos ng 2 years nga contract niya. Sang primero, tita, permi pa kami naga-chat kag naga-video call. Pero nakibot na lang ako nga gulpi lang nadula ang kontak ko sa iya. Wala na siya naga-chat sa akon. Wala naman siya naga-call. Kag wala man siya makasugid sa akon, tita, kundi na siya subong. Namangkot man ako sa iya sister, pero hambal nila wala man sila kabalo. Hulat lang kay manawag lang ina siya o kon matchat sa imo. Nagpamangkot na ko gani, tita, sa agency niya, pero siling ginapangita man ko no nila ang boyfriend ko tungod hindi nila matumod ang lugar kundiin siya. Problema para sa akon magpanumdum sa amo sina nga sitwasyon, Tita Wilma. Nabalakan na ako sa iya, amo man ang iya pamilya. Ano na ang mayo namon nga himuon man? Tita, kabay pa nga mabuligan mo kami sa amon problema. Hasta diri lang, kabay pa nga mabasahan man dayon, nagapasalamat Thelma sang Bacolod City. Okay, sa aton sini letter sender sa karon nga hapon kay Thelma, sa imo maayong hapon kag madamo gid nga salamat. Okay? Na madamo gid nga salamat kag sa natungod sa imo sinisulat, no? Karon man dugay-dugay pagbalik ni Tita Wilma liwat, kay baron maalang-alang naman kita, pero kung aton balalantawon ang sitwasyon na mabudlay gid man naton, mabudlay i-locate ang imo sini boyfriend sa karon didto iya sa Korea suno sa imo, na kag para man sa imo problema, hindi lang ikaw ang lukdo sini, kundi pati nang iya pamilya kay suno sa ila, wala man sila sang ihibalo. Pero ang ako lang mahambal, nga naghambal ang iya sister nga hulat lang kay ma-chat or ma-call gina siya sa imo. Tidang medyo mabulubudlay, di ba la? Pero hulat-hulat talang inaan. Pero antes man sang akong dugang advice, panugyan sa imo personal ko man, ha? Kay ting aton oras malang-alang karon. Salamat lang, anay. Mayong hapon lang dira sa aton mga kauturan nga nagapamati sa may Moises Padilla. Salamat lang dira. Sa Tita Wilma, ari lang kami digapamati sa Action Radio. From sign on to sign off kami, tita. Kag salamat man so kay Jerry, Jerry Gonzales nga nagapamati sa imo subong. Gapanghatagay. Okay. siling gani ni 8036. So, Tita We, amon dis
ginakaon kamuti. Kamuti kuno pero may sudan sila. But anyway, okay lang na siya. Na ako nami ganing kamote, di ba la? Nami man na siyang himuon mga staple food, bulos kung wala bugas, makatibawas lang kita. Pero ti kabalo naman kita yang ang kinanglanon ginaton kanon mo na. Pero sa aton anay letter sender kay Inday Thelma mabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag Okay, Ma'am Evelyn Sinaon, good PM, Tita Wilma, monitor lang kami nila ni Hulyag Ay, kag Nana Evangeline, tamyaw lang magulang ko, happy birthday, Ana. Kay Danilo Sinaon, subong nga adlaw, salamat, Gied. Danilo Sinaon, happy birthday. Halin kay Ma'am Evelyn Sinaon. Okay, mga Cisco, kag Broad, mayong hapon, halin kay Ma'am Ana. Kay Rimar Breranyo Lingoste, to Wilma, good afternoon, advance Merry Christmas. Sa mga neighbors ko, mayong hapon, sa may Villa Caridad Subdivision sa La Carlota. Okay. Eunice Gumban, Ma'am Wilma, God bless. Salamat gid, Ma'am Eunice. Kay Ma'am Vanessa. Ma'am Vanessa Star, good afternoon. Good afternoon. Thanks for the big heart. Thanks for the big heart. Kag nang press kag muni na mayong hapon sa Oriarte Subdivision, La Carlota. Sa Bat 72 sa La Carlota, mayong hapon man. Tita Wilma, patamyaw sang Merry Christmas in advance. Sa ilan ni Ma'am Vanessa Sarmeo kag Doc Mayo, Ma'am Jinky Delegdon, kag Sir Mileli Uligo. Thank you, Ged. Salamat, Ged, Sir Alex, no? Okay. Simbang Gabi is coming. Yes, that will be on December 16. Sir Alex Montesa. Kag good afternoon, Tita We. Juvie Monares, kay Inday Blaza. Tita We, happy midnight here, watching and listening shortly. Going to bed na. God bless and Merry Christmas to all. Thank you so much, Ma'am Vanessa Starmayon. Likewise man sa inyo nga mag-asawa. Merry Christmas from Action Radio Family. Hi! Habang ginapangitan ninyo, updan mo pagid pangamuyo. Okay. Kay Ma'am Ana. Mark Ponce, Tita Weg, pamatigid kami diri sa crossing Bulubiton, Hinigaran, mga Trusas family. Okay, hasta lang danay si Tita Wilma, ha? Relax lang. Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang danay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang.
amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nogid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaong kamandra po tutungan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya siling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Kaya natanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Muna ka naman. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man. Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon lang da kay Sir Ray Flores Barioga. Mayong hapon ko no Tita We kag Advance Merry Christmas kay Mark Ponce. Agapamatigid kami diri sa crossing Bulubitoon Hinigaran. Mga Trusas family, salamat gid. Mayong hapon, tamyaw ko lang diri sa may Purok Tunay, Barangay Bata sa mga tupad balay ko. Salamat gid. Always gid. Nagapamati, sign in to sign off. May mag-aso selyon. Salamat gid. Mayong hapon lang dira. Kag sa pamilya Santillan man dira. Mayong hapon gid. Ay enough lang na anay Tita Wilma. Alas 2:19 na Action Radio Philippine Standard Time. Babalikan anay naton ang sulat nga ato nabasa wala gid lamang manugay. Ang sulat nga ginpadala ni Inday Thelma na nga nagaproblema sa karon kundiin na ang iya boyfriend nowhere to found kuno na wala sila kabalo kundiin. Namangkot man siya sa iya pamilya sa pamilya sang iya sini boyfriend tigambal wala pa man sila update pero maghulat lang nga magtawag or video call mag-chat kag mag-video call amo naman lang nasubong ang uso mo kag mahapos sa tanan di ba la? Yes.
wala kita makahibalo inday Thelma sa liwat. Salamat. Ang mahambal kag matugda ni Tita Wilma una-una sa tanan. Wala gid kita sang hinalungong or wala gid kita sang ihibalo kung ano gid ang matudtod nga sitwasyon sang boyfriend mo dito sa Korea. But since nga daw gina problema gid, hindi lang ikaw kundi pati sang pamilya niya, mas maayo na kay ti suno sa imo nakapamangkot ka naman sa agency, kagati suno sa ilaw ay pa man sila kabalo karon ko way kundiin na siya, no? Mas makapaayo siguro report nyo na sa Philippine Embassy, no? Pwede gid sa embassy sa Korea, no? Natungod sining pagkadula sang boyfriend mo kag ti kon diri sa aton sa Bacolod, I think sa region, no? Sa region or bisan sa online, mag-search kay ti amo naman pinakamahapos subong nga pamaagi mo, pwede kita maka-online i-search naton ang Korean Embassy, no? Kung may ara sila office sa region sa dito sa may Iloilo, kung may ara, mas nami nga magkadto ikaw upod ang pamilya, no? Nga magpangusisa dito, isa man sa nga aton ginakonsiderar nga masuwestyon sa imo na parang mahibaluan ginaton kung anong matudtod nga natabo. Dako ang mabulig sina parang malocate siya kung diin ginman siya, pero hindi ka kabalaka gid sang tuman, kay basi kung magbalik bala sa lawas mo kag maapektuhan ang imo ikaayong lawas kag magmasakit ka man mabudlay paano mo pa siya mapangita, di ba la? Kabudlay pangitaon nga daan kung wala kagid kahibalo kung diin siya nga parte na ti primero siling mo may communication paman ka mo, di ba la? Or kadamo sa mga posibilidades, di ba la? Damo sang mga ifs, kadamo sang mga rason kon kaisa nga nagakadula ang komunikasyon. Sang tao nga ginapakamahal naton, ilabi na kun ari ikaw diri kag ato siya sa malayo nga lugar. Ginapangamuyo man naton nga hindi lang pero may ara man kung kaisa na inatandugo na gin man lang na naton nga bagay tungod realidad sa nagakatabo sa karon. May ara nga mga nagakatabo nga masiling hindi na sila makikommunicate anay diri sa ila pamilya sa Pilipinas na pero wais la kabalo kung anong pagkabalakas ang pamilya nila diri, gali sila didto may ara nga ginapuyo-puyo. No, may ara sina. May bana, may asawa man o kun wala. Amo na itong mga istorya. Pero hasta lang mandira, no? Ang mga issue nga nagakatabo dito, hasta lang na dira iya kay pagpauli na din nila sa Pilipinas. Dead man na lang, wala na lang, di ba? Siyempre, kabalo naman kita, hindi na iya malikawan. Kag may posibilidad man, nga basi matuod, may natabo nga wala kita makahibalo sa boyfriend mo. Ang pinaka-the best dira siguro naton nga himuon, Thelma, amo ang pagpangamuyo kyan. Na? Pangamuyo ka sa mahal nga Dios nga tagaan kamo bala palatandaan signs bala. Kung ara man lang siya sa maayong sitwasyon, bisan gamay lang gid nga palatandaan nga mangin kampanti man kamo, ilabi na ang pamilya sang imo boyfriend. Di ba la? Magpangamuyo kagid sang hugot, pangamuyuan gid ninyo na nga mangin luwas lang siya, no? Luwas lang siya, why siya nabutang sa katalagman, maayo ang lawas niya, kag ipangamuyo gid nga makakomunikar siya sa inyo. Bisan isa or makaduha lang nga may assurance lang, no? Nga may assurance lang ang tanan nga ara siya sa maayo nga sitwasyon. Di ba la? Amo lang ng pinaka-importante dira para sa aton. Nga hindi mabutang sa katalagman ang mga tao nga aton ginapakamahal nga ato sa iban nga lugar. Ilabi na kun ara sa iban nga pungsod. Man mabudlay. Kun ara sila sa kapahamakan. Ang mabuligid lang naton nga ari diri sa mga palangga naton nga ato sa mga malayo nga lugar is ang pagpangamuyo para sa ila. Hugot nga pagpangamuyo.
kay sigurado pamatian gid kita sang mahal nga Dios sa aton pag-ampo sa iya. Amo nang importante gid Inday, no? So kabay pa Inday Thelma, may isa, dua, tatlo kasuwestyon si Tita Wilma nga una, kung may posibilidad nga makapakig-angot kamo kay nakapakig-angot kamo sa agency, di wala man sila kabalo, try nyo sa Korean Embassy, no? Kung may ari diri sa region, i-search naton ina-search nyo man. Para nga magbinuligay bala, nga bisan paano, or if not gani, pwede sa Migrante International na nagabulig man na sila. Pwede man makadangop sina sa ila. Kay mabuligan man kamo sa kay damo na sila connections, alag kalain-lain nga pungsod, kay basi pa man lang mabuligan ikaw kag ang pamilya sang imo sini boyfriend. Pangamuyo lang ara siya sa maayo nga sitwasyon. Hindi lang ang mga malain nga mga dulumdumon ang pasulod naton sa aton pensar, kundi mga maayo lang kag para sa iya sini safety. Ala kabaya sa liwat, Inday Thelma, salamat gid. Kabay pang bisan paano nakabulig kita pahagan-hagan sa imo sini nabatsyagan sa karon nga problema. Ipahamtang lang kag magpangamuyo ikaw. Sa iba naton dire nga mga kauturan, kung kamuman may luyag ipaambit diri sa This Is My Life, ara lang ang aton sini programa This Is My Life, sulat lang ninyo. This Is My Life, DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos Lukson Streets, Bacolod City. Pwede man nga ipasend ninyo sa aton sini Facebook account, Wilma Antupina Sugaton, hindi gani sa aton Facebook page, Action Wilma Sugaton. Kay mabato na ni Tita Wilma kag mabasa man diri on air. No, ako lang kyan. Alas 2:26, Action Radio Philippine Standard Time, relax lang. Si Tita Wilma magabalik para sa ating horoscope pagkatapos ng mga ini. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin, pasalubong ng bayan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa. Action Radio Philippine Standard Time. Okay, mayong hapon lang da kay Miss Homa Lumina. Thanks for the 3 hearts you sent. Siling ni Sir Alex, paspas panamyaw Tita Wilma sang happy wedding anniversary sa ilan ni Sir Rex Cantong. Thank you, Gida. Wedding anniversary ni Action Rex Cantong kag ni Jeanette sang iya sining ti Ayon sang iya asawa. Okay, happy wedding anniversary. Thank you, good Sir Alex. Okay. Maria Teresa Ganate, Tita We, mayong hapon lang kag sa pamilya Ganate sang Isabela. God bless us all. Okay. Kag syempre diraman kay Ma'am Cynthia Murph kag kay Maymay sa inyo dira tanan. Salamat kid kag maayong hapon. Ay kadasig man sa aton sini oras. Alas 2:32 na Action Radio Philippine Standard Time. Ma-horoscope na si Tita Wilma, so bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign para karon iya nga adlaw Miyerkules, Disyembre 14, tuig 2022. Una-una sa aton mga celebrator for today na sa utod to ni Ma'am Evelyn na sinaon. Happy birthday lang sa imo na. Kag sa mga natawo karon nga adlaw Disyembre 14 na may sikreto galing kapalaran para sa inyo. Ang pamatian lang ha, kay sa suno sa inyo sini horoscope nagasiling nga isa lang ang dapat tutukan kag sigurado nga ikaw lang ang mag-aayuhan. Amo ina iyang horoscope sang mga natawo Disyembre 14. Dapat kung ano man ang ginahimo mo, kung ano man ang ara sa kabuhi mo, dapat isa lang ang dira ikaw focus para nga ang swerte masulo mo man. Okay. Kag ang mga natawo karon nga adlaw mga Sagittarius, kag ang mga Sagittarius naman natawo Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Okay, pamatii ang inyo horoscope Sagittarius.
Karon nga adlaw, mangin mahuyang ikaw or mangin mahuyang kamo. Kay kung wala sang self-control, may posibilidad nga ma-experiensyahan ninyo ang kapahamakan. Amo na Sagittarius, suno sa inyo horoscope sa tanan nga bagay dapat magpulo pa man sargid anay binagon sang maayo kung ano ang kaayuhan kag kung ano ang indi maayo nga idulot sang inyo himuon antes kamo maghulag. Kag isa pa gid, indi ikaw or kamo basta-basta magpati sa mga chismis. Sagittarius, maswerte nga mga numero 8, 9, 17, 29, 35, kag 25. White is your lucky color. Kadtuan naman natin ang zodiac sign nga Capricorn. Yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero, na 19. Ang mga Capricornia naman, pamati ang inyo sini zodiac sign. Kapisan. Kapisan kag papaninguha amoy ng sikreto sang kadalagan. Kag kun ang kunon mo ina ang kunon ninyo ina ay hindi gid kamo mabudlayan kag hindi gid kamo mamigado Capricorn. Mas swerte nga numero sa mga Capricorn sa 6, 12, 14, 19, 24 kag 36. Your lucky color Capricorn, yellow. Sa iluhan naman nato ng zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius sa mga mga natawo, Enero 20 tubto Pebrero 18. Aquarius, ang inyong horoscope ay pamati. Kung magalabot na gani sa putukan ang inyo kaakig nga daw malupok na gid kamo, paamo ka na ha. Likaw na lang. Ikaw na lang or kamo na lang maglikaw. Kay kung maglikaw kamo, wala sang malain nga matabo kag wala sang mangin problema. Self-control kung akig man, kinahanglan gid. Mas swerte nga mga numero sa Aquarius. 3, 9, 3, 9, 13, 14, 31, kag 28. Your lucky color is violet. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces na tao, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Ang mga Pisces naman, ay Pisces, hinay-hinay, kaya nga aabi ninyo, ang inyo palangga, ang inyo ginapakamahal, madinuha-duhaon karon nga adlaw. Gani halong-halong, hinay-hinay sa pagpakigsugilanong dira sa iban, kay basi bala pangimunan siya sang imo pinalangga. Hinay-hinay lang. Maswerte nga mga numero sa mga Pisces, 9, 17, 39, 41, 28, kag 19. Ocean blue is your lucky color. Katuan naman nato ang zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, amo ining mga natawo Marso 21 tubtob Abril 19. Anong ginahimo mo da, Aryan? Mga Aries, anong ginahimo nyo da? Pero abi ninyo, dako ang kapuslanan nga mapaabot ninyo tungod sinang ginahimo ninyo. Kag kung may gina-follow up man kamo, karon iya nga adlaw, mangin madinalagon ina. Okay, maswerte nga mga numero sa Aries, 1, 3, 7, 34, 41, kag 14. Your lucky color, Aries, is green. Kantuan naman natin ang zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 tubto Mayo 20. Pamatiis ang Mayo, ang imo horoscope, wala pa mang kutanay, liwat ha. Abo ka nami sa mga plano mo, Taurian. Ano na, pa-share naman dabi. Ang kulang gid lang, implementasyon. Tisan o ka pa mahulag. Suno sa imo horoscope, hulag na. Now na. Okay?
Mas swerte mo nga mga numero 16, 20, 31, 42, 5, kag 19. Taurus, your lucky color is brown. Ay nga mga anak mo. Una pa lang nangabahin sa mga zodiac sign, dugangan ko pag na karon gani relax lang ka mo dira. Dira kang Las Piñas, Lopez, Jero, mayong hapon Tita We. Merry Christmas and advance Happy New Year. Salamat man kag maayong hapon man dira. Okay lang na siya pa mo ka na bala. Ay kay Girom kag karuming Dinoy dira mayong hapon kay Baby James. Salamat gid. Kag syempre dira man sa may Hub Street sa Purok Magbinuligay kay Nanang Adelaida Helborion mayong hapon lang dira kag kay Nanay Lina Nanay Lina mayong hapon kag syempre sa Abinor Shop dira kay Junior kag kay Alex kay Irma Garcia mayong hapon kay Papa June Wapper kay Chay Pingot kag kay Chay Ronia mayong hapon lang. Nanay Milag, kamusta ikaw? Nanay Lina Binat and family. Ay, dali lang. Relax, anay. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang mga ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara kita na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong ka man rapulong to. Tugal ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo. Ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod
nga idol kong aksyon radyo nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tiyasanin ko pasalamatan tagi ng aksyon radyo. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang aksyon radyo, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kani sa aksyon radyo, wala kakaabot sa mo premium sa aksyon radyo, kaya wala kita kapamati tungod sila kay ara ko sa aksyon radyo, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Ihanap na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Mga dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Aisa na Antupina dira sa may Puro Cruzal mayong hapon lang dira sa mong Qatar family dira salamat gid kag maayong hapon man salamat gid kag madamo gid ka salamat pa mo kay na kag kabay magpadayon. Yes, thank you gid Inday Sharon Padilla. Good afternoon. Salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon and of course sa imo man Father Dear, na? Padayon si Tito We, kay Idalin Sulat Dilar. Hello Tito We, watching always from Caloocan City. Tamyaw ko lang family Dilar. Sang purok masinulundon punta Taytay. God bless po Tito We. Likewise Inday Edeline Sulit Dilar. Kay Robert Roma. Good afternoon, Tito Wilma. Tamya ko lang Jambi Gayorgor. Gapamatigid sa Isabela. Carl Kenneth, oy, kamusta ikaw? Carl Kenneth Kenyati, Merry Christmas lang da. Liyog lang kugwit sa pumuluyo. Kunosang Barangay San Jose. Ibe, Magalona. May damo gid nga salamat sa imo. Okay. Alas 2:48, Action Radio, Philippine Standard Time. Tapuson anay ni Tita We ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw, na diin na kita Tita Wilma, ara na kita sa Gemini. Okay, ang mga Gemini amo ining mga natawo Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, hindi malain kung ang imo handom kasubong sang langit kalapad
ang handom mo nga kaayuhan. Hindi na malain kung maghandom kay sang tuman kadako, tumad ka sangkad, nga lamas malapad pa sa kalangitan. Hindi na malain kay ti handom taman lang ina. Pero dapat Gemini updan mo ina sang aksyon para makaangkon sang realidad. Suno sa imo horoscope. Yes, mga Gemini, maswerte nga mga numero 4, 8, 12, 18, 30, kag 36. Blue is your lucky color, Gemini. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Aba, ang mga Cancerian karon nga adlaw mapagsik kag malipayon kag nakasigurado sa ila kaugalingon nga handa sila nga atubangon ang anuman nga kabudlay. Pero Cancer, sa horoscope, kinahanglan diplomasiya ang himuon mo. Mas swerte nga mga numero 2, 7, 19, 22, 38, kag 45. Yes, Cancer, your lucky color is cream. Ang mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Kamu naman nga mga Leo, kung ginapatihan mo or ninyo nga husto ka sa imo himuon, magluwas na gid lang kung hindi naming imo intensyon, himua basta para sa kaayuhan. Yes, Leo, mga maswerte nga mga numero 4, 15, 31, 39, kag 8. Your lucky color, Leo, is orange. Kantuan naman natin ang zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo, ang ining mga nataw, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Abaw, anami, tani, ba, pa. Virgo, ang imo banas nga ginausoy na ara sa husto para sa kaayuhan mo. Gani, kung anuman ang maayo nga ginahimo mo, padayuna ina. Ang advice nga ginahatag sa imo, hindi pag-iubali wala Virgo, kinahanglan pamatian mo man. Mas swerte nga mga numero 4, 14, 8, 34, 39, kag 25. Virgo, your lucky color is aquamarine. Katuay naman naton ang mga Libra. Yes, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Libra, pamati, subong, abi mo kung malapit ka sa mga tao nga mga palalahog, mga tao nga mga sunluganon, himuon mo, hindi na lang pagsapak ka, hindi na lang pagsapak ka, i-ignore, i-deadma mo sila, kaya kung sapakon mo ba hinulsulan mo gin. Hindi na lang, para sa kaayuhan kag kalinungan pa. Maswerte nga numero 7, 14, 21, 26, 30 kag 36. Libra, your lucky color is fuchsia. Kadtuan naman naton ang zodiac sign nga Scorpio. Ining mga Scorpio, amo ining mga natawo Oktobre 24 tubtub Nobyembre 22. Yes, Scorpio, wala sang malain kung hibaluon mo anay inang mga bagay-bagay nga ina, antes ka man magdesisyon. Hindi ka gid magpadaso-daso. O sisaa kag tun-an antes ikaw mag-judge kung ano ginman ina. Kung sa kaayuhan, okay. Maswerte nga mga numero sang Scorpio, 3, 9, 22, 35, 37, kag 12. Your lucky color is red na red. Wow. Red is your lucky color, Scorpio. So, inyo nabatian ang inyo tagsa ga zodiac sign para man sa inyo tagsa ka horoscope para karon nga adlaw Disyembre 14 tuig 2022. Ayan Sir Alex Montesa nga big no kagid, Felicie Vinzola, hi madam, pa shout out naman sa mga listener mo sa Jeddah,
Jeddah, all from Barangay Grenada. Okay. Hi and hello. Good afternoon, good morning dira sa inyo, no? Sa Jeddah. Felici Benzola, thank you, Ged. Okay, kagdali lang tawe. Tita Wilma, maayong hapon. Greet ko lang, mga family pasuit palata kay Romano family. Maayong hapon lang dira sa Haroy. Sa ila ni Tita Calvo kag sa ila Dina kag Joe Marie. Mayong hapon lang halin kay Rosie sang Kanmuro. Salamat tita. 8748 Madamo Kid nga salamat. Okay, alas 2:54 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng mga ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa PN na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat dito yung patigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod
nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatunan. Grace Marie Santillan, kay Yobert Santillan, dito sa Pine Tree sa Barangay Bata. Kay Yani, kay Baby Arshad, hello, good afternoon. Kay Manang Perla, kay Manang May, mayong hapon lang dito kay sa Bet Store. Kay, yes, dito man kay Tay Avelino, kay Sandra Tiglay, na dito sa My Country Homes Phase 1. Sa may Barangay Estefania, salamat gid. Kay dito man sa may Villamar, mayong hapon lang din kay Inday Denzel de la Peña. Salamat man sa pagpamati kay pagupod karon nga hapon. Kay Sir Ipe Monketar, kay Ma'am Jocelyn, kay Tuto Romel. Mayong hapon, Merry Christmas na sa inyo. Pahambo kinablaw. No? Kay LMA Salazar, kamusta na ikaw? No? Merry Christmas sa imo. Okay, salamat gid. Pero si Tita Wilma, magapaalam na kita sa itong pagpagalagad sa This Is My Life sa karon iya nga hapon. Novi magapan, salamat lang ano. Okay, ang ato nanay Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Joshua chapter 24 verse 23. Now then, said Joshua, tear away the foreign gods that are among you and yield your hearts to the Lord, the God of Israel. Buwas na naman, so salamat gid standby sa matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.